Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Waninyo, wanin pa,
Lagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyong pagbalik ni Johnny Tangbaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radyo Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo! Dakila naman! Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Good morning, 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 syudad sang Bacolod, Kagbilog, Negros Occidental. Welcome na sa ito kapagpalayag sa bunga aga Domingo, Pebrero 2, tuig 2020. Sa ito din ang mga ka-aksyon nga nagkakatulog pa sa gihapon, meron sa kalantuan sa bunga aga. Bugtaw na kamo dira, sir, mga ma'am, bugtaw na kamo dira, ha? Kag magpamati na sa itong programa, Johnny Tango Rides Again. Isa ka oras ng programa nga magapukaw sa inyo, magahatag sa inyo sa enerhiya, kag magaserbi niya kape sa aton mga kaugalingon. Uy, Domingo sa mga adlaw, and as always, mga ka-aksyon, laingid ako ng isa katao nakasimba, di ba? Ay, syempre, before ka magsimba, laingid ako ikaw ang nakapaligo. So, gani mga ka-aksyon, good morning dira sa inyo tanan, sa itong mga market vendors, aga pa, nagatutok sa Action Radio Bacolod, musta dira ang aton nga pagbaligya-baligya. Alas 5:02 na sa aga, nakabenta na bala kita, or basi wala pa, di ba? Iti ang ginahambal bala nila nga kung ang isa katawo aga pa nagabugtaw, mas madamo sang customer nga makuha, di ba? Nabalang may kasabihan nga early birds catches worm early. Pero kung ang mga early birds hindi sila mangin early at iway sila kuno makuha ka mga lago, di ba? Kiti ang mga lago magapanago kiti init na. So gani sa ato dira mga abyan nga mga market vendors, kung kamo dira may ara sa inogbaligya sa ato mga merkado, dapat kaya lain gid ako nagabugtaw kita aga pa kiti kalabanan sa mga tagbakal or nagabakal dira sa merkado, aga man nagabugtaw para makabakal sang preska kag barato nga mga baligya. So good morning dira sa inyo tanan, kag isa man sa mga naging viral subong ka semana ang ginatawag bala naton nga novel coronavirus, no? Kag sa nagliligad nga adlaw, doon na ubos ang ginatawag naton nga face mask, no? Nagpanik ang mga tao mo, balukon nga, di ba? Tapos may mga tagbakal man nga nagpangakig sa kada parmasya, no? Ay, naano man nga pharmacy inyo yaman? Oy, kamo baligya, isang face mask. Diskan gani sa idalom, di sang amon nga station, no? Pag pamangkot ko, wala pa siyang baligya. Uy, tuod, gali, no? Ito yung mga tao man, isa ka customer, makon mo na, tagduwa ka boxes ang mabakal nga face mask, no? Ti, kung pila ka bilog ang mga tao nagbakal, ti, out of stock yun. Ang masakit lang mga ka-aksyon, kay ti, bala, dugin obra ni nga negosyo. Makita mo dira sa newsfeed sa imo nga Facebook, kung ikaw may ara sa social media, no? Facebook account man dira, ginabaligya pag hindi siyang mahal nga presyo, ano? Hindi bala sa una ba, bakal mo na tag 5 pesos, 6 pesos, no? Por Diyos, por santo, isa ka face mask, tag 12 pesos. Nagdubli yung presyo niya. Tungod ba siguro sa demand, no? Pero anyway, mga ka-aksyon, patagaan ka mo sa impormasyon. Ang Cebu Pacific, nagpagwa sila kagapon sa impormasyon sa mga pasahero nga ginkansela nila temporaryo
ang biyahe halin sa Pilipinas pakadto sa mainland China. Ining pag-cancel sang ilang flights halin kagapon tubtob Marso 29 kag ini mag-change sa mando sang ilang talatapan o sa ilang management. So kung kamo dira may ara sang trip may kantuan kamo dito sa mainland China, so I am sorry but ang management sa Cebu Pacific nagpagwa sa ilang statement kagapon nga temporaryo nga kanselado ang ilang mga flights halin Pilipinas pakadto sa mainland China. Pero ang biyahe naman niya halin sa Pilipinas pakadto sa Hong Kong kag Macau padayon sa gihapon. Pero gin-reduce lang galing. Kung ikaw naman may pasahero, may ara ka bala sang kaisog nga magkadto dito sa mainland China, patay lang ko. Ikaw be, tagaan ka sa Pocket Money pagkatapos pakadtoon ka sa mainland China, specifically dito ka pakadtoon sa Wuhan City, tarawon tabi. Guro masilig kaya nga suluhad ang kwarta mo, suluhad ang ticket mo, hindi kayo magkadto sa Wuhan City yan, no? Pati lang kung may kaisog ka. Inabala mga dungol nga mga tao, bala, dari sa Pilipinas, bala, inabalang mga lawbreakers, bala. Namin isla padala sa Wuhan City, no? Inabalang gamaoy permi, tapos mangbuka pa sa butilya. Pagkatapos, pasaligon pang babae sa pagigugma, ba? Naghugot pataga, no? Inabalang collect and select ang mga lalaki, no? Namin sila pakadtuon, guro sa Wuhan City, ti pabor makabudira, mga listeners natin ng mga babae, sa Action Radio. Guro kasinggit sila, yes. Oo, ang nagpasalig sa akon nga i-date ako sa Feb 14. Wala pa Feb 14 gani. May bago na siyang iba namin na siya ipadala sa Wuhan City, China ho. Ay nako, aga pa naghugot na. Siyempre mga ka-aksyon, kagapon man suno sa DepEd, nagsugod na ang registration sa mga estudyante sa pampubliko nga eskwelahan kag ini hasta Marso 6, tuig 2020. Ini man mga ka-aksyon tungod sang paglapta sang balita parte sa novel coronavirus. Pero na-remember niyo mga ka-aksyon, ito mga lalaki balang hambal nila, confirm ko na, suno sa ila, confirm nga may aras ang novel coronavirus. Ini mga ka-aksyon napatay ini siya tungod sang pneumonia. So ang iya to nga mga iya to nga mga siguro ay kita kabalo kung dugo inigin padala dito sa pungsod Australia sa Melbourne o sa ila pa Melbourne, di ba? Prado ka social bala Melbourne, Australia. So gin-examine dito ang iya nga mga cells guro, di ba? So nagwa dito nga negatibo ini sa ginatawag naton nga novel coronavirus acute respiratory disease or kilala sa 2019 nCoV ARD. Ina mga kaksyon nagwa inang statement sa DOH nga sunod sa pag-examine dito sa pungsod Australia, ini siya negatibo sa ginatawag naton nga coronavirus. Galing kita yung mga tao kung kaisa inabalang wala pa gani iya magwa ang statement sa isa ka espesyalista o sa isa ka doktor. Kadamo na sa mga doktor sa Facebook. Di ba? Oo, na-admit pa lang gani sa ospital mga ka-aksyon. Hindi pa rin sila mga doktor, pero ginapangunahan pa nilang doktor, kumbaga pa-advance pa rin sila sa mga espesyalista sa pungsod Australia. Doon na bala nga sa Ilabalay, may ara sa mga gadgets, mga facilities, equipment, na nag-examine nga. Inang tao nga na, positibo na sa coronavirus mo. Grabe ni mga tao sa Facebook kung kaisa, no? Inabalang ginapangunahan na nila mga ospital bala ko kaisa. Ti mga tao man niya, gapanik man. Nagbinakal mo to sang duwa ka boxes ang face mask para protektahan ang ila kaugalingon. Kaya ti, di ba? Wala man sang malain kung mag-advance ka kung kaisa na balang precautionary measures, no? Puro galing kita yung mga ka-action, mag-cause ina sang panic sa bilog nga pumuluyo diri sa Bacolod kag bilog nga Negros Island, di ba? Puro galing kita hindi na pangunahan balang mga doktor because ilan na iya ubra.
para examinon sang husto kung ini sila positibo sa coronavirus. Di nagwa na to, ano? Napatay to siya tungod sa pneumonia. Kag wala siya napatay tungod sa coronavirus, por Diyos por Santo. Mayo bala na ginhimo niyo sa Facebook, nagpanic ang tao. Ay, nako. Anyway, mga ka-aksyon, kung kamo drami yung rasang jokes, pwede ka mo maka-text rin sa atong text hotline 0938-225-5017. Pwede ba ka mo makapadala rin sa inyong mga jokes sa atong Facebook account. Pagitaon nyo lang ang reporter or masilig natin ni Red Salgado, ano? RED space SALGADO sa inyong mga jokes. Alright? Doon na nga sala, kita ba sa damo, kita mga Facebook account no? So mga ka-aksyon, nakabalo ba ka mo nga isa sa mga video sa nagligad nga simana nga nakibot man husto, ano, ang bilog nga kalibutan nga si Minnie Mouse, si Minnie Mouse amo na isang partner ni Mickey Mouse, di ba? Si Minnie Mouse, isa ini siya kababayi nga ilaga. Insaktugid kay ti Year of the Metal Rat, di ba? Chinese New Year subong. Si Minnie Mouse, ginguramos kag ginboxing ang isa ka security guard. Uy! Abi ko si Minnie Mouse, friendly ni. Grabe, no? Nanumbag sang security guard nga babae dito sa Pungsod, Amerika. My God. Si Minnie Mouse ginsumbag ang isa ka security guard tungod kay sila ang nagboxing. Si Goofy kag Mickey Mouse ang nagpugong or nagpatunga para punggan ang ilang away. Pero antes mapunggan, si Mickey Mouse ang nakatilaw man sang sumbag halin sa kay Minnie Mouse. Kinabala mga mascot, mga ka-aksyon kung maglagaw ka dira, di ba? Disneyland. Di maglagaw ka dira, may mga mascot nga nagalago-lagaw man, kanday Mickey Mouse, kanday Pluto. Pero sa away, sa tunga ni Minnie Mouse kag ni security guard nga babae, nagpatunga ining si Minnie Mouse or si Mickey Mouse kag si Goofy para pungga ng ilaaway. Galing iti nasalaan guro ni Minnie Mouse ining si Mickey Mouse nga kung basin na alang-alang man, di ba? Nasumbagan pa pati si Mickey Mouse. Sa isa ka viral nga video, makitaan nga nagkalagisi ang bayo ni Minnie Mouse sa buyot sang security guard kag amuman ang security guard nga babae. Nagkalalayag ang buhok sa sobra nga pagbuyot ni Minnie Mouse. Tungod sa ilang nga nahimo, ining mga empleyado nga ara sa sulod sang mascot, si Sante kag wala na sang ubra pagkabuas. Sakit, no? Ining natabo sa itong January 31, 2020 sa Pungsod, Amerika. So ganay mga kaksyon, kung kamo dira may ara sa kontra sa inyong ulubrahan, hindi gipirme pagpairalon ang kainit sang inyo nga dugo nan. Masimahay blood kamo bala? Ang hindi mo punggan pagkabuas, wala na kamo siyang ubra. Kung gani kung may ara kamo dira ya nasuyaan nga upo nyo sa ulubrahan, i-pray nyo na lang. Iambay na lang sana kunin na sana ni Lord, no? O hindi man. Bad man na, di ba? So, wala mo sang malain kung kanoon mo dirang pride mo, di ba? Istoryahan nyo because tanan niya nga mga problema, madala na siya sa istorya. Pag gusto, maraming paraan. Pero kung minsan mga kaaksyon, pag ayaw, marami ding dahilan. Ay, siyempre, subong ang adlaw mga kaaksyon na Pebrero 2, tuig 2020. Ini man nga adlaw, masiling naton nga ginlubong ang anay reyna sang Pungsod, Britanya na si Queen Victoria. Funeral ni Queen Victoria sa Pungsod, Britanya sa St. George Chapel, Windsor Castle, England. Si Queen Victoria ang pinakalawig na nagdumala sa Britanya anay bilang reyna, pero ini mga kaksyon ginlapawan ni Queen Elizabeth II sa tuig 2015. And until now mga kaksyon, di bala reyna sa gihapon si Queen Elizabeth II. Si Queen Victoria ang ginbunag May 24, tuig 1819, hag napatay sa itong January 22, tuig 1901. Take mo, nakaabot ka mo sa sinigang mga era or tuig? Of course not, di ba?
Siguro kung nakaabot ka pa 1901, na pila na yan ang edad mo, subo mga 120 plus na siguro, no? Or mga 118 or 19, correct me if I'm wrong. Okay? So, ini siya ang ginlubong tupad sa iyang abana na si Prince Albert. Before siya napatay, siya ang may yara sang request nga sa iya mga tao nga ang bata sa mga sundalo kag pinuno sang kada departamento sang iya sundalo ang magasok-sok sang puti nga bayo instead of black. Kag ang ini ginbutang niya nga strict compliance antes siya napatay. Mako muna. Siguro, wala ko kabalo, basit diri guro sa iya nga panahon, nagsugod ang pagsuksok sang puti nga bayo. But normally, mga kaaksyon, di ba kung may ara sa ilubong nga napatay nyo nga pinalangga sa kabuhi, normally gasuksok kita sa itom nga bayo, di ba? Ini bilang pagpakita nga kamo nagluluksa or kasubo sa inyo napatay nga pinalangga sa kabuhi. Pero galing kita isang time ni Queen Victoria, gusto niya nga kung siya na yung malubong ang tanan nga mga bata sang iya nga sundalo, including ang head sang kada departamento sang iya nga sundalo, magasuksok sang puti. Ang hindi magsunod, may yara sang nagakaigo nga penalidad. So muna, tanan nga mga kabataan, nagsuksok sang puti nga bayo. So, si Queen Victoria ang ginkasal sa iya pakaisa nga si Prince Albert of Saxe-Coburg and Gotha sa tong 1840. Siya man ang gintawag sa ulihi nga lola sang bilog nga Europa. Sang napatay ang iya nga bana na si Prince Albert sa 1861, siya gid ini or gindibdib giniya, di ba? Malawig ang panahon nga ang iya nga pagluksa kung sa diin ginlikawan niya nga magpakita sa publiko. Kag sa diri gintake advantage sang republicanism sa United Kingdom temporarily. Pero sa hindi madugay, naibalik ba ni Queen Victoria sa insakto ang dalan sang monarkiya sa Britanya kag United Kingdom? Sino ba lang malipay nga napatay mo pinalagga nga bana? Of course, wala, di ba? Unless siguro kung ang bana mo, gapaugtas, di ba? Kung galing iti sa kay Queen Victoria, palangga, naging kaayo ang iyang bana na si Prince Albert. Ang isa sa hindi nga manamian ni Queen Victoria Santo, inabalang madugay nga public appearances. Kag ma-expose sa publiko, kay ini siya ang nagamasakit. Kag malawig nga pag-travel. Nainggit man ko masiling naton nga dugong bughaw ka, di ba? Nabalang masobra ka expose, nabalang maigo ka sang init, hambal nila nga nagpula-pula kuno ang imong aguya, pula-pula ang imong panit. Mayara man ako kaisa sa mga abyanta, di ba? Uy, nagpula-pula ang imong panit, bag-o ka lang gani nagpainit, di ba? Siguro dugong bughaw ka, di ba? Gali lain, dugong dugong bugaw, hindi lain managuro. Ang love life ni Queen Victoria, may duwa ka lalaking ginarito sa iya o ginarekomendar, Una, si Prince Albert nga iya pakaisa, kag ang ikaduwa amo si Prince Alexander of Netherlands. Ang ikaduwa nga bata ni Prince of Orange. Pero bisanano karito sa iya mga paryente, ang iya pakaisa, ang iya naluyagan, kag amo na si Prince Albert. Kay suno sa kay Queen Victoria, si Prince Albert pareha sila kolor sang buhok. Ang iya nga mata dako kag blue, nami iya ilong very sweet mouth, kag nami unto kag labaw sa tanan, very charming. Samtang si Prince Alexander naman kuno gina-describe niya nga plain lang nga sa isang tawo kag normal. Kaya mo na naluyagan niya pakaisa niya, kag sila ang ginkasal. Galing kiti amo na mga kaaksyon ng ilang palisiya, di ba? Hindi nila gusto
nga inabalang ang bloodline nila masamuan to sang iban, di ba? So gusto nila ya inabalang kingdom to kingdom nga nagaisa or mismo sa ilang bloodline hindi na bala magwa ang ilang dugo, ano? Ila na iya, di ba? Pag galing kiti sa aton lang inman, di ba? Klaw ay mo na siguro pakaslan mo, pakaisa mo, pakaslan mong utod mo, di ba? Di ka na kasaw, no? Though, na-remember ko naman ang The Carpenters, no? Ay, nako. Mga action again, ha? Makukamudra miyara sa jokes. Pwede ka ba maka-text rin sa atong text hotline 0938-225-5017. Magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:24 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Bugtaw na kamo dira dakpa ng baldi, habon kamo kag baligo. Ay na, ano ba, nagalaminday. Malate kagid karon, hindi kagid karon makaabot sa isa katiil ka baboy. Basta gani kung Domingo, ano, na dasig maubos ang tiil sang baboy na gadalagan, guro, no? Or basi, ano?
Nagamato-mato dalagan sa kaldero. Agkasirula. Para magtupad sa kadyos kag langka. Nga may tanglad, nga may paitan. KBL. Mga ka-aksyon, subong aga makaupod naton si Aksyon Brian Borden sa pinakauli nga balita diri sa Bacolod kag Bilog nga Negros Occidental. Good morning, Aksyon Brian. Morning, kagawad. Good morning. Kamusta subong ang Bilog nga Bacolod, Aksyon Brian? Ang Bilog nga Bacolod, Trutawhay, ang Kwan, ang Dalan Lacson diyo. May mga porsyon diri nga sirado pa. Iti may angot gapon bla sa Kwan. Sa novel. Bacolao Jat Festival. Bacolao Jat Festival. Way pag hindi mahuman-human mo, no? May katapusan pa subong. Subong adlaw, kati tatlo kadlaw tong celebration eh. Oo, kagabi daw damo tawo, libot-libot sa Bacolod eh. Di, may mga kwan gili, may mga konsyerto gili gabi eh. Tingala ko man nga may kwan diyo, dako-dako ang stage sa may Dalan Lacson. Alay kayo may mga bisita, guro nga gabi, lang nga nagkalalanta, mga lokal nga mga banda, mga local bands. Iban pa, no? That's why nga, subo nga aga, damo pa ko na sugata, nga daw, way paniw ka, way pa ka mo kapuli, dahi? Way pa? Wala pa. Way pa, kaya isa ni Duga, piyong-piyong pa ni gani, oh. Uy, hubog na basta magamo ng sitwasyon. Gani man, daw way pa nahuwasan ni guro. At laban-laban na siguro. Ati, kwan na guro, may upod nga lalaki? Damo ni Slaw do, pila ni Slaman do. Be, damo mga pulo, bilo guro na eh. Uy, ati grupo, gini, grupo. Playdan mo dahil, playdan mo. Ha? Ay, nahuya siya. Action radio. Oo. Nagpalayo sa guro, basi pakayo mo sa number. Biya duwaga pa ni kuto-kutaw, hindi ni kuto-kutaw. Gani. Kasi batian siguro iloya, kulbaan siguro. Gani, man. O, manang paulit lang ma, puli. Ha? Hindi, pag-asasinya do, opak kay. Sinya. Papaulit, pagin man lang sila, no? Bago pa lang sila ka tapos lagaw action red, no? Sige lang mga kabataan, nabi pro, kamay pang hindi ka mo minor, ha? Hindi na. Galing ulit siya, hindi na. Kompleto na. Ati ba siguro 18 na sila kay hindi na sila minor mo? 18. Kung kompleto, kompleto lang onto. Siguro, lang kadlaw. Ati, laban-laban sila abis kaya pa bangko to makadlaw na kati nakainom eh. Gani man, lindo-lindo man siguro una nila ni. Kumaga mo na, masibla nakulbaan sila magsakay tricycle kag jeep, no? Hindi pwede mo na alas 6 makaulat sila sa aton, ano man. Lari ka, pululungko sa dalo mo sa kinidalan iban. May pa ni plano ka ni grupo luli ni kabataan eh. Basta hulat pa na sila ka mag-abring karenderya ka magpasabaw sila. Mugin! Bulano, o kundo nga bulong sa hangover sa mga gabi, sa mga aga. Kag makakakat-kagat, dira sang isa kakihad nga langka, bla? Gani man, labi naging kung may upod ka rin nga daw, idol mo, crush mo, abi. Ti sako ng higop sang sabaw nga mainit. Tay kaniganang puli mo, bisan nga daw bisan daw tukuran mo ng kalimot-kalimutaw, matapos sa katuyo. Ate mo gina, kumbaga pa mas nagainit ko nung pag-updanay ko nakainom, labi nagig ko nasubrahan bala kag hubog. Bow! Diyos me. Na ano malang pag-updanay ni James Reid kag ni Nadine Lustreman. Mabalda na to. Opo, galing ka nakita naman to sila kung nag-upod. Doto ko sa Makati to sa nga hapto, ano to slaya. Gani. Tapos ka biso-biso man, inano daw ininto lang nilang publiko, how? Gani. Grabe, nag-viral man sila nga duwa, no? Tapos nag-upod, mas lang tatlo. Upod ba to si Prisman man? Gani. Ano naman? No, 40 subong Enero 2020, no? Gani. Gulpiada lang bala. Actually, gani, imbokada plan eh. Damo kababalaghan nga nagkalaluntad. Pinulagay sa paghigugma. Pero itong mga disaster bla, mga kunano na lang ang mga nakuan. Pagkatapos, nagpagwa man sila to sa fake news to mula parte sa isa ka ospital to nga may confirm ko no nga na-admit sa ilang atubla sa novel coronavirus. Anong Bacolod namin mo? Oo, may fake news to. Why to? Kay pagkagabi sa to na interview ko to gyari dayon ang taga Bacolod eh. Oo. Sa Vertigo, yung nabatsyag sa Koreano. Gani.
Ang isa pag ito lang na-admit to Blas Manila, napatay to siya sa pneumonia, hindi sa NCOV ya. Gani man. Diyos mio, ng mga tao, Blakis. Atong isa nga positive ya, ti subong niya ginobserbahan, patro gaayo man siya gani. Oo. Atong 38 anyos, to nga nakalapot di sa Cebu kag Dumaguete, yo. Ah, Ang iban to ya, why man, di man to ya sa kwan, hindi man to sa, why man to na under investigation mga gani. Galing kiti ang Pinoy Advanced lagi katama action red mo. Kag isa pa, at tungod bala sa ginatawag ta bala tik on viral ka, mas dako income mo sa internet, di ba? Tungod sang vlog na nila na, kung kisa do wala sa lugar man, nagakos na sang panic sa bilog ng Pamuluyo is bilog Pilipinas. Ayoon tani dason gurong tagiya sa YouTube no nga i-regulate tani mo amo sini no. Gani man. Oo, mga vlogger kuno nga vlog ano ng mga content. Guro tagaan tani sila guro sang lisensya, guro nga mga kwalipikado lang blana. Ang ibanda bisan sino na lang makaposting da ka makataya sa cellphone nila ka makawakal da ibanda hindi gid ya mapuslan Correct, ged. Gid mapuslan prangkang istorya dapat pang panaso ni sila dayon sa hindi lang sa kalibutan sa YouTube lang. Wala ba kita naghahambal nga tanang ang mga vloggers amo niya, pero inang may ara gid yung isa bala nga tungod lagi sang kwarta ina balang mag-cause kadra sang panic sa bilog ng Pamuluyo sa Pilipinas bala, which is bad man. Ay gid ay ginapulos gid. Correct. Walang advice naton gini sa mga nagapamati sa imong Bong. Kung gusto nyo magkuya yung husto nga mga impormasyon, mati kamo yung Action Radio, sa correct. inyo, ano na ganinyo, 91.9. Yes. May news pa na daw mo, di ba? May news. na. At ang gina-endorso nga station, yun ang kwan gidya, ang ilit nga istasyonan. Correct. FM station na. Sige, sagi ka mo pabasa na sa mga news online, nga hindi malang sigurado. Hindi ka mo magpati-pati na. Correct. May gina, ano? Oo, kami gani, kita, no, sa aton nga trabaho ni, may makita na sa news online gani, gina-double check tagid ko ini, mga lihitimo ini. Ini bla, may ngalan gini, ano ni siya, mga inquinet na bla. ABS-CBN, kung ano dala, gina-piyo-piyo, tagid na kayo, hindi pwede nga makalawag tayo sa radyo nga hindi amo action. Correct. Tapos ang tao, sinalasala bakal din ka kuan, napkin. Napkin, inang kuan. Face mask. Face mask. May nakita ko to sa Facebook kanit tungod kiti wala na may nagabaligya nga parmasya because of demand bala nga nagsaka gulpiada na balang panic buying. Ang ilagin gamit to mga kuan na to, ano, mga napkin na to, Diyos mio. Napkin, iban bra. Oo. Ila pa na lang na yan, patututunton na lang yun lang. Gani. Para lang yun balang damo sang likes, damo sang share sa Facebook, na balang magsikat sila. Pampasikat na lang kisang gagwa sa Facebook. May man magpasikat mo kasi libre ang kasikatan mo blaya. Artista ka rin dayon mo, instant artista ikaw. Correct. Pero sa muni nga mga kaso nga mga virus nga ini, butang taman sa lugar ang inaimo ta. Correct. Butang taman di paglangulanguhon. Mga taal volcano to ginalangulango nga init ulo na mo. Ang kanang istorya kay hindi ni basta-basta nga bagay action red. Pero kung ang mga halandumon hindi joke lang. Kaya na yan, involve mo lang yung kwarta sa gobyerno. Kwarta mo, hindi mo na yan daw tawaan ginagmay, ya? Hindi mo na may kalamatay na mo. Grabe. Oo. Sumulod ba na sa pumensaron mo? Change topic. So, pero mga viruses na nga delikado, dito pa lang mo na. Yes. Kaya ko to nakitaan nga ano to man, Koreano to siya kung Chinese national man. Sa train balaction red. Way bangko mo. Tindog siya. Nagkurog-kurog sa tungaya kag nagpalak-palak. Abi sa mga tao to may virus na siya. Kung nagtililindog tong kapungko, pag tindog na pungko to siya, uli kapungko siya. Binuhang gid yang obra no. Basi natamaan bala sa inom bala sa pulang nga kabayo bala kisa. Nagkirig-kirig sa kag nakalagaw kamo sa nagbigat to pag upinig isa nga aton nga Bacalao Jet bala Action Brian. Diyos mio. Siguro kundi ko magsala 80% sa mga tao nga nagalagaw sa Lacson may ara sang face mask. Sabi no. Amo gitong pag Biyernes. Biyernes to eh.
Uy, best ito ang gin-confirm nga isa ang Aha. naging sang virus mo Mhm. dito sa Manila. Ti pagkagabi sa to, kita sa Action Radio, Mhm. amo na ang contact na to na mga resources naton, mga person nga authority gidyati gingamit na yon. Mhm. So ang patrol gindihog ko ang mga tanan nga mga drugstore sa Bacolod ginalinyahan iya. Gani. O ti ang bali na base apektuhan nga ni kuno ang Bacolod ti kagabi naka-interview kami sa mga party goers daw. Mm. Ang bali niya jutay gidman subong kumpara mo sa nagligan. Jutay. Biskin pa pag opining to, nagdamo siya, pero hindi kita mo na bala kadamo kumpara sa nagligad gatuig because of this NCOV eh. Tane ang amo ginyo ti medyo naghalit gidman labi na gid sa organizer ti syempre may mga quad manada sila mo. May mga importante man taning ilang fiesta nga ini. Kag especially ang mga nagarenta da bala sa kiosko ti 5,000 na daan ang isa ti mag-apat lang kwao nila 20,000 na pamangkot dira ti din sila makuha sa kwarta sweldos tao nila. Gani no. Kag ang 20,000 Mo na ganin no dako gid pikto gid no. galing kiti wala man nila ma-forecast nga siniman nga adlaw o sini nga mga sinima na ma-strike ang NCOV sa Pilipinas or maapektuhan ang Pilipinas. Correct na way man tay di yagid mo. Pero ginpagwa ya Action Brian sang DOH nga dapat ya pabakuron tagida aton immune system eh. Ani mo man ang bal nila. Mag-exercise kag magtulog sang malawig kiti kun ikaw ya may ara sa mabakod nga immune system kag isa pa inabalang kisadaan ginatrangkaso kita tungod sa kulang sa tulog eh. Kapoy ka. Kapoy ka. Oo, actually ning coronavirus ni kuan na dawara man na siya galing kay mas nagdasig lang iyabliyaw. Kag isa pa ginahambal nila nga ang Pilipino kuno yung may ara sang pinasahi gid yang immune system. Bakod gid immune system mo. O kag diri sa Pilipinas ang ining virus ni kon ano tiwa magluwas sa pangamuyo naton ng faith, ang faith naton nga pangamuyo ya. Pero tigin man plus sila ka pangamuyo man ato pero diri sa aton may klima kita nga ang virus doon di gid lak padugay. Kati sila to bugnaw eh. Bugnaw sila to diri sa aton init. Do nakabulig-bulig ning init nga ang virus do kakatunaw kakadula dayon blaw. Di mayo man na nakabulig-bulig sa aton. At least kita diri sa Pilipinas subong do hindi kita amo na ka panic ikumpara mo sa iban nga pungsod. Gali kiti na may isa to gani ka joke ka nagwa nga nahadlok kuno ang NCOV nga mag-ukob sa Pinoy kiti nagainom whiskey. Basi mag-ukob sa bala kag mahubog bala kag butan tabi do lamok may nga nag-ukob sa ay naano manigin sudlan kong lawas man mahubog man ta sini. Basi isa na ka managbaligya kay limnon para magbakal man ang limnon niya. Laban gid. Ayun, sa mga balunggay kag mga garlic na nandun sa mga ahos. Nadlok pagit siya ka mag-ukoban kay ti pan ko no ng ang Pinoy mahilig sa only rice ti nahadlok ang NCOV nga magtaas ang uric ya. Grabe mo yung mga Pinoy, very creative paglabot sa Facebook bla. Kung sa bagay, ang kung isang kakolba, lagi na dala na lang sa kadlaw-kadlaw. Para mahagan-hagan lang. Timay man na, pero kuro sa may nga lugar kung kaisa lain man nga panobla sitwasyon. Galing kiti, ambal nila, biskin ano ang matabo diriya, masudlan bita or hindi masudlan diriya sang bagong masakit sa Pilipinas, dapat iseryosohon tagid ni. Correct na. Kaya peribigid niya sa ulihi ang inabalang pagsisisi. Na. Balila ko no, ang Pilipinas daw mo ning palanaguan sang Chinese national subong mo. Pero galing kiti, kansilado naman tong flights sa mainland sa China pakadto sa Pilipinas temporarily until March 26. At tidak ko na nga buligid, mga mo sina. Oo, nga hindi na gid siya makakuanbla. Pero hasta gali Marso 29 ang canceled flights. At may mayo na, no? Sabay pa, no? Ang kapauli din nga ginakargaya sa mga hindi may plano to nga ikwaon mga Pinoy ditong iban. Di quarantine gid sila para sigurado gid. Correct, good. Oo. Sige, tama na. Ang Bacolod subong ti tawhay subong aga. Sa balko may galinakat ang iban pakadto simbahan. Ang iban ti bag-up lang kapauli. Ang iban may nalagyan kami ni Action Alvin gani nga pungko pa sa mga gagmay diri nga ilimdan Action Red. Bo grabe, sniper gid gali si Action Alvin, no? Makita gid nagapungo-pungo. Kita niya. Baka sila pagkuguro nga hindi mo makita pero Action Alvin ya sniper niya. Sipat niya mo.
Sipat pala kaon ni kalabasa. Kalabasa. Okay. Okay. Okay man to ka basa ka to natabo sa Boracay. Aha. Bisan ligad to may arato nga daw pisi na lang kadako binutang niya. Sa iyang muna ko galingon tong bayan. Do Koreana to no? Di Taiwanese to eh. Taiwanese to. Oo. Ah. Ang ligad nga daw lala pag ini mo. Yeah, Koreano kag British naman niya. Uy. Magnubyo magnubya kay kung may sila relasyon. Magluwaslan kun kapling ang bae abi. Dito sila nga duwa mga banyaga man to nadakpan sila nga duwa action red. Uy. Nga nagpakikilawas iya dira mismo sa publiko. Diyos mio santissima. Grabe. May mga kabataan pa nagalabay-labay how sa beach ini. Baw, nadabtan gid sang pulis way mga bayo sa babaw. Bow! Way bayo sa babaw tapos si lalaki nga tindog. Ang bayo galuhod. Boss! Magamuning estima ni naga-video kining babae mo, no? O naga-sound check? Testing kon hunay kon way. O basi kulang batering mikropono, bro. Hello. Hello? Doon naga-feedback? Hello? Bisa pa yan. Dinakop na sila duwa. Dila sa police station, nila titikwan man lang mo ng grave, skandal. Yung penalty nila nga duwa, tag 3,000 pesos, tino ba na sila? Gani, mati, taas pang value sa kwarta nila eh. Oo, sinsilyo lang na sila, kukulan na sila gruto. Naglagaw man sa Pilipinas, kaya di para magbinastos, hindi pila man lang ng 3,000 man. Gani. Namin na pasakaan ang ilang penalty, no? Kaya sa ilaya okay, pero galing kiti ato nasyon is conservative, kag ginabalang makita dara sa mga minor de edad, nagbase sundon Manila. Oo, gani. May ay gidya nga mga tao. Tigin pang dala sa station, tigin mabayad man lang pagkatapos na. Why na? Pwede sila liwat ka himo naman yun, another 6,000 naman ikaw madakpan. Namin ay kung maklambot sila tatlo, hindi na sila maklagaw sa Pilipinas, bala? Ani, ban man na sila sobra pa sa virus ng ila mo. Ano yung muna, no? Pana, mga patutunto na lang ganyan pa binastos ganyan. Gani. Pero ato malang ginmensyon ta nagligad tos manab la partitos kadis, nag-public apology tos lagali to malang do nag-live show to mala pag dinagsa to. O pagka Lunes mismo. Kag ginpa kuan pa sila gali community service didto sa may Cadiz. O ginpatrabaho tong duha ka mga LGBT member, o. Ang babae ito sa aton tong sakang bayi kanangay pasensya. Oo, galing kay pagpangaya pasensya, bisan na mo nga pay pasensya kay natapos ng imo sining nga kay moan ang tao do hindi mo gin maplisa. Imbes nga patawaron kana gin patawad pero ang batikos ara gyapon. Gani, kumbaga pati okay patawadon ta ka pero may palagas pa bla. Hindi ato hindi man to manamakon mo na nga may duwa to ya ka mga girls iya nga butangan to nila ya pucha 150. Nah. Itaraw na pla. Tapos magsaka-saka tubla sa kahoy kag matsagan ko do ara kabla sa isa ka beer house bala. Do pool dancing. Kita pang latrasan niya grabe na sobra na ganyan no. Sobra naman ako baga pa dugin baboy nila balaya ang Cadiz no. Baboy lang kugalingaw nila. Correct isa pa na. Pero kag may mga ginikanan bla sobra. Actually, hindi mga miyembro nga mga utod ng mga LGBT, way naman is like na kontra, kay ila man nakalipayan. Pag-LGBT nila. Pero ang mga actuation lang kung isa, na ganon man. Correct, good. Okay na, di na namabaton sa publiko yung kabastusan. Ang inyong pagka-agi, okay, ginaya. Hindi mo na mapugnan, kag isa pa, inablang naton, kung amo ka muna, sa pagka-agi, palandaan, ang sosyudad do, hindi pa 100% kanabaton ka mo sala na daan. Kadwa may himo, pag ikaw mo sang sala, pagid, nagmuli. Muli hindi naging mayo action rin, di ba? Yes. Wala ta sila ginabasol, dira. Wala ta gina-generalize katanan nga mga LGBT, amo na ba, ano? Pero, may ara man kung isabala nga mga dungol, balakag mga tigaulo nga hindi madisiplina. Kag inibilang nagapasaway, ginaapektuhan nila ang mga mabuot naman nga mga LGBT.
gusto na mo to ambal ko Oo. isang program ko das lingko duwa lang ni sila guro sa tanan-tanan ng LGBTs negros di basi duwa lang ni silang gamo ni. Base. Oo, ang iban di dalalahig nga puro klamo ti kilala nga mga jogging nga mga mabuot. Yes. May mga respetado yung iba na yung inabalang wala man sila expose sa amo sila pero deep inside amo na sila eh. Pero ang ilang ginahimo, layo sa ginhimo to sang duwa po giligiti tapos naman to patawaron ta naman sila eh. Oh, yes, patawaron pa ni sila, no? Yes. Mga profesional ang iban dabla, hindi gusto sa amo sina. Kagtaning din na maliwat Action Brian eh. Dudla na to feeling ko lang kaya nagbayad to sila 3,000 kada isa. Boka sakit. Inugbakal pa na tani bugas no? Ina kung sa bulsa nila halin. Ko gani. Daman to gali naglamiyad, daman to sa Kabankalan man sa Sinulog to. Okay, dogin likop nilang Negros, no? Saka amo sa doon sa Salvador, tisting ito kay Babangkawan, gikamot ko. Ay kadelikado pag nahulog kasi to. Baw kalayo kag taas gisang hulugan mo to. Galing kita. Naman to daan sa Salvador, no? Basi gusto nyo to mag-pole dancing man to, Galing kita kadelikado to. Pole dancing ka to kao. Ito pa ang hulugan, no? Pertik taas kayo. Basi paghulog mo bla may tukod sa dalomaw. Okay lang na kung nantukod or ang bangkaw tos dalom bala pinasahi no. Pero advice sa sila tama na. Tama na. Ito na to, okay na to. Nag-artista ka muna yun duwag adlaw. Galing pag-artista blayaw muyayaw blayaw. Sakit man daw kung isabla pero inyo man na. Munang resulta sa inyo nga pagka nasumbrahan sa arte bla. Oo, tiyan mo na ang result, ano? Kag ini mga palangga tani sila. Oo, wait niya gina kontra labi na gid nga mga tarong gida. Mga amigo tani sila tanan-tanan. Yes. Way kita yaga kontra ni sila. Galing may ara gid lamod bla sa may pasi gid jam. Amo na nang ayo kani sa LGBT nga matagaan sa sangila ko galingon nga pagrespeto sa Senado ginahulat nila pagkatapos ining duha naghimo ya sang kanamitor niya. Damo sina. Pero aring balita ta. Okay. Alin iya sa sa police station na uwan kita una ho. Naglibot-libot kita sininga aga. Ay isa diri ka lalaki yang bot kon lawagon ko ning ngalan niya kilala mo ni. Si Joseph Sulayon. Uy. 18, taga Purok Escuerdo. Yes. Barangay Estefania. Nadakpan sa may Rizal Lacson siningaga may ginapakiwal sa action red nga pulo ka pulgada nga kutsilyo. Uy. Ano ka manuglasa baboy nga sa gikimo ka kung sukbit sini. Di ka may bit-bit ka sini ang nantaw sa tao na damo na daw una basi mang hold up ka. Kadua basi may kontrati mo iya. Ikatatlo dira basi mo na manuglasa ka eh. Balikan kutsilyo nun di man inuglasa no, do inugbuno man niya. Gamay nga kutsilyo. Gamay taliti nagpulo ka pulgada ba o ka laba na? Laba na. O anong purpose mo sa gikasukbit kag diri sa may Rizal Lacson gano ka diway man diya merkado. Yara subong station 1 no aga uyat-uyat to sa Karihas subong inuras. Ang iban nga balita sa hospital Ario Castigo iniho sa may syudad sang Silay ang biktima diri si Jigo Jimena 41 anyos taga Sinda Pas Matagoy Barangay Rizalban syudad sang Silay. Natabo ining pagastigo siya mga alas 10:30 kagabi. Alas 11:30 nagdangat diri sa Regional Hospital. Natabo ang insidente nga pagkastigo siya sa Barangay 5 Silay. Ang iya sini nga panaysayon dira sa hospital. Anyways, nakakuha ni siya, nakaagom sang wasak ning guya niya. Uy. Pati mata, pati baya makon mga bato ilampo sila. Wow. Oo, so siya ginom sa markada sa Kilimnan, pagpauli na daw ginbanggaan isla. Kag iniside lang niya. Way patakabal sa side sa mga suspekto kung ginano nisla. Ginbanggaan kag linampusan ka ba to way labot dira ginkastigo. 7 ka mga tawo ginatumo niya din. Nga mo nagpuli sa ila action red po siya gining nataman. May isa man di ka lalaki nga ginluthang kagabiman si Rinante Langote. 38 anyos taga Hacienda Rosario Sur, Granada, diri sa Bacolod ni. Mga alas 10 na gabi ang natabo. Alas 11 naglalabot diri sa
hospital, may igo ini siya sa kilid. Tuga sa pagluthang, suno siya diri nga panaysayon sa gwardya. Nga ginsawaya lang ang hubog kay ti inablang tuga sang iskandalo, gahod, may mga kabataan niya katulog na ining hubog guro nagasagi ka syada da. Sagi ka slusinggit kung ano nga sitwasyon daw halos gabi-gabi guro ni. Sinaway niya, tinaglakad pagbalik, may bitbit nga rabas ginluthang lang sa dayon, igo sa kilid. Kung sino to nagsaway, amo pa ang na-hospital sumong. Correct. Muna. So, check na ni karon sa police station number 5 kung nadakop ining suspect, kung ano giblang istorya sa likod, sinikon nga ginluthang gid siya. Aba na mga balita sa hospital kag sa mga police stations diri sa Bacolod, Siningaga. Upod kay Aksyon Alvin Graba nga pa-relax. Di sa Boracay lang sa ba? Oo, higda niya may galuhon. Basi, gahigda mo sa tuod, wala sa galuhod, pero gali kay ginasuksok kabi, okay lang? Oo. Sa patrol, Action Brian Moore na nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo ka salamat, Action Brian Borden. Sa pinakauli nga balita diri sa syudad sang Bacolod, kag bilog nga Negros Occidental. Again mga ka-aksyon, ako kamo dira may ara sa kita gusto tamyawon, magkomento na kamo diri sa atong Facebook Live. Mabayong aga sa kay Antoinette Piliado. Good morning sa kay Dodoy Arlie Piliado, kag kay Milchu kag Aplaha Sansawi sang La Carlota from Canada. Thank you so much Antoinette Piliado. And also good morning sa kay Bin Mongkete. Good morning watching from Qatar. Layalin Saracilio Dimilio watching from Saudi Arabia. Line Zelis Lanyohan Sopenia. Watching from Kuwait, musta po, taga Cadiz, Barangay Mabini, Sitio Kotkot Family, Lanyohan, Celis Villanueva, Resonable, Mama Aida at Papang Sani Lanyohan. Eddie Laus, good morning Action Radio. Monitor kami din ni Nanay Isabel Dri sa Town Victorias. Action Red, bayong aga sa imo. Also good morning sa kay LD Iliaga, bayong aga. Okay. May sunog ko nung natabo, pero gina-check na natin. Good morning, Dre. More power from Valladolid. Coming from LD Iliaga. And also, maayong aga lang kay Mr. Juni. Tugnaw pa. Kop-kop sa Abaga. Good morning sa kay Action Percival Villamor. Ginatamyaw yung gali, ang pinalangga nga si Jereline Regala. Bugtaw na, masimba na kita. Amo na kung isa basta pukawon mo, nagabalik pa bala sa iligdaan, no? Ang ikaduwa nga tulog, amo na siya ang pinakalaba. Kag ang ginatawag naton nga hindi ka nakabugtaw kay naburawan ka. Well, mga ka-aksyon, ayari na ang aton mga jokes para sa aton nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Eksena sa sulod sang classroom. Okay, class. Ano ang paborito niyo nga sapat? Sapat, kidya mo, no? Ma'am, ako. Okay, Rugo. Anong paborito mo nga sapat? Ma'am, ang paborito ko nga sapat, baka. Nya, paborito mo ang baka. Kay ma'am, hambal ni papa ko, amo ng paborito ni mama nga sapat, kag sabor sang noodles. Muna nga kadaaga si mama, baka. Ay, nako. Sino pa? Ma'am, ako. Okay, Johnny Tango. Anong paborito mo nga sapat? Si tatay ko, ma'am. Si tatay ko. Oh, nga na intra diya si tatay mo ya. Sapat na si tatay mo, haw? Ti kay kadagab imam, gakabatian ko sila ni papa nga nagasinggit si mama nga kay papa nga animal ka.
animal ka dasiga, lapit na lang ko. Mahahay! Thank you so much, Joel of Barangay Estefania. Nagpadala siyang iyang joke, ano? Thank you. Grabe, no? Tatay ya sapat, kita nabatian. Di, ang iya tatay, gali sapat, no? Kita nabatian niya nga si nanay niya, nagsinggit nga. Animal ka, dasiga, lapit na lang. Lapit na lang, guro maluto, tong tinigang, no? Lapit na lang, maluto ang tinigang. Eksena sa balay. Tay, ginlapta sa mga manok ang mga kagamitan ta sa kusina. Kagang aton nga kanon nga natabunan sang pinggan. Ginabrihan niya, kag gintoka ang aton nga kanon. Ay, na ano? Balik ito ang manok kag tabugang manok. Ginbalika ni Rugo ang manok sa ila kusina pero ginsundan siya sang iya amay nga si Johnny Tango. Manok, halin ka manok, halin ka. Ay na ano, nakapanabog man. Hindi na tawo, manok na, kibuta para malagyo. Manok, ulitika. Diyos ko, Rugo. Ginapakadlaw mo ang manok. Hindi na bata, pahuga bala. Manok, may aswang sa likod mo. Hala. May mumo, manok, may mumo. Mahay! Thank you so much, Christine, sang Vista Alegre. Tilawin nyo bitabog bing manok, be. Nga mo na, hala manok, may mumo, may aswang malagyo gurong manok, no? Basi, no? Isa ka adlaw, nakita ni Johnny ang iya nga bata nga may ara sang black eye. Ginpalapitan niya ini kag pinamangkot. Naanuning akon nga bata man, palapitan ko siya, be. Oh, anak, anong natabo sa imo man? Nga may black eye kay imo ya? Tay, nagtapong walay kami ni Berto. Napuno lagid ko sa iya. Wala kumapongga ng kainit ko sa iya. Wow, astig ang bata ko ba? Isog! Pero danay pa anak ka. Pasugot ka ng ayhan nga mayara ka sang black eye? Okay lang ni Taya. No problem. Lakatabala. Updanta ka, risbakan ta ni sa, mabalos ta sa iya. Hindi na Taya. Kay man, tapos na ang para sa amon. Gingbreakan ko na si Berto. Hindi na ko siya. Break na kami. Mahay! Thank you so much, Justiny, sa Barangay Montevista. Abi ni tatay niya, ano? Abi ni tatay niya, nagtapungulay sila to, di ba? Kainit, ano? Galing nag-break na sila yan ni, sino to? Ni Berto? Ay, nako. Wala na. Finish na ang ilang relationship as boyfriend kag boyfriend. Next naton nga joke, nagalin sa kay Rose sang home site. Play a guitar just like a ring in a bell. Go, go! Eksena sa sulod sang classroom. Johnny, go, go! Class, listen in my class. I don't want to hear you speaking Tagalog. Is that clear? Yes, ma'am. Okay, good. Okay, what's your name? Ma'am, my name is Early 7 Strikeland Never Broke. Wow!
Wow! Are you a Phil-Am? No, Mom. In English, that is my name. Early 7 Strikeland never broke. But in Tagalog, it's Agapito Hampaslupa di Magiba. Bahay! Grabe, no? Natilawan mo na nga i-English ang imo nga pangalan. Kati ang balasang maestra, no? Hindi siya gustong makabati Tagalog or Filipino, dira, ano? Gusto niya gid nga English. Di pati pangalan gid English putos ang estudyante yan, no? Kinulbaan, mabalabas si pagwaon sa classroom. Anyway, mga ka-aksyon, madamo ka salamat sa iyong pagpamati sa itong programa. Aksyon, Radio Red Salgado, Johnny Tango Rides Again. Isa ka oras nga programa ka nagpukaw sa inyo. Nagserbe nga kape kag naghatag enerhiya sa ato dira mga tao nga lapyo subo nga aga. Sa liwat, madamo ka salamat. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon